Iloilo City Government ginaprubahan ng bagong fish trading time sa Iloilo Fishport Complex. Halin alas 8 sa gabi, tubtob alas 12 sa tungang gabi. Si Zen Kilantang nakatutok. Matapos nga ginsapol ni Iloilo City Mayor Jerry Triañas ang mga fish brokers kag operators ng Iloilo Fishport Complex, ginpahanugutan sang syudad nga isulon ang fish trading time. Sa baylo nga launa sang hapon tubtob alas 6 sa kasisidmon, umpisa sa Lunes sa ilhon ini alas 8 sang gabi tubtob alas 12 sa tungang gabi. Isa sa nakita nga rason nga ginisol ang oras bago nagareklamo ang mga nagapangumpra kag nagabaligya nga lubok ng isda pag-abot sa masunod nga aga. Kung adlaw mas damo kali ang tawo nga adto kung adlaw. So titingan naton ang gabi kag kung masunod nila ang tanan nga protocol kag mga ginapa-implement naton diri sa syudad, magapadayon nina. Ginpasiguro naman sa mga fish brokers sa Fishport Complex nga magasunod sila sa health protocol, ilabi ng pagmintinas ang social distancing sa market hall. Apang sa tion nga hindi maobserba ang distansya, mapilitan ang syudad nga ibalik ang oras ng operasyon sa hapon. Agud mapatuman sang istrikto ang guidelines, maluwas sa mga compliance officer, maga-deploy man sang police personnel ang ICPO agud mag-augment. Ninasurian na naton ng PNP nga dapat mabutangit sang standby patrol dira during fish trading hours. And also ang aton man nga compliance team magabutang man dira sang permanente man nga personnel. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.